Mga senior citizens sa Bacolod City nagpabutsyag nga nabudlayan sa pagkuha sang bago nga senior citizens card. Processing, ginaduso nga itugyan na lang sa barangay. Ining gitutukan ni Adrian Prietos. Ang 63 anyos si Beverly sang Barangay 2 nagtinguha magkuha sang ibago nga senior citizens card sa isa ka mall apang napaslawan ini nga tapuso ng proseso. Ang rason, magluwas nga natugnawan nagalingin kuno nga ulo sa saka panao. Kaya masakay ka pa sa elevator kisa dumatumba ko. Kaya one time naglakat ko do masubsob ko muna. Ayos ini, itugyan na lang sa barangay ang processing agud mangin mas mahapos sa mga tigulang. Isa ini sa masobra 40,000 nga wala pa nakaproseso sa ilang QR-coded senior citizens card. Masobra 20,000 pa lang sa 60,000 nga target ang nakaproseso agon maislan ang ilang card. Bangod sini, ginuso sa Bacolod City Council ang pagpahamtang sang satellite offices sa mga barangay nga paborable sa mga katigulangan. Apang, imposible kuno inisunod sa Department of Social Services and Development. Bangod, may ara lang duha ka printer nga naplastar na sa duha ka mall. Alangan mo bitbit ato karon sang printer kag sang printer sang aton nga ID nga may PVC na kag dito tamang print sa ila. Tipunod na lang naton anay. Sa Baylo Satellite Processing, posible ipakuha na lang ang mga dokumento sa aplikante sa barangay kag dalon sa mall. Kung may ara na bulayan sa mall mang proseso, may ara naman mga senior nga nauyunan ini agod makapaliwaliwa. Manami gani ito magkuha sa nga ID kay makalagaw ka pa. Ako okay kuya, kay malagaw kuya gapon. Nakigsapol pang DSSD sa mga punong barangay kung mapasugot ang mga ini sa ginaproponer nga sistema. Ginapahanumduman sa LGU sa may establishmento nga batunon ang daan nga senior citizen card bangod wala man sang deadline ang processing sini. Opod Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.